Espiritu Santo. Amen. Alas 3 nga pangamuyo. Nabugtuan ka sang ginhawa, O Jesus, apang ang gingikanan sang kabuhi, nagbuswak sa katawhan, kag ang kadagatan sang kaluoy, nabuksan sa kalibutan. O tuburan sang kabuhi, hindi matakos nga Diyos nun nga kaluoy, likupi ang bugos nga kalibutan, kag iurot ipanagtag ang imo kaugalingon sa amon tanan. O dugo kag tubig nga nagbuswak gikan sa tagipusoon ni Jesus, bilang tuburan sang kaluoy para sa amon, nagasalig kami sa imo. O dugo kag tubig nga nagbuswak gikan sa tagipusoon ni Jesus, bilang tuburan sang kaluoy para sa amon, nagasalig kami sa imo. O dugo kag tubig nga nagbuswak gikan sa tagipusoon ni Jesus, bilang tuburan sang kaluoy para sa amon, nagasalig kami sa imo. Amay namon, yara ka sa langit, pagdayaon ng imong ngalan, umabot sa amon ng imong ginharian, matuman iyong pagbuot diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sang kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad man namon ang nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, o Ginoo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutian nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, higampo mo kami nga makasasala, nyan sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga may makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Jesucristo, anak nga bugto nga aton Ginoo. Ginpanamkon sa gahom sang Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus, namatay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay, sa ikatlo ka adlaw nabanaw siya nga nagalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, naglingkod sa tuos ang Diyos nga Amay. Gikan dito magakaripasyaliwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Walay katapusan nga Amay, amon ginahalad sa imo ang lawas kag dugo, kalag kag pagka-Dios, sang imo pinalangga nga anak, ang amon Ginoong Jesucristo, para sa kapatawaran sang amon mga sala, kag sang bugos nga kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus, kaluoy kami kag ang bugos nga kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus, kaluoy kami kag ang bugos nga kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus, kaluoy kami kag ang bugos nga kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus, kaluoy kami kag ang bugos nga kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus, kaluoy kami kag ang bugos nga kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus, kaluoy kami kag ang bugos nga kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus, kaluoy kami kag ang bugos nga kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus, kaluoy kami kag ang bugos nga kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus, kaluoy kami kag ang bugos nga kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus, kaluoy kami kag ang bugos nga kalibutan. Walay katapusan nga Amay, amon ginahalad sa imo ang lawas kag dugo, kalag kag pagka-Dios, sang imo pinalangga nga anak, ang amon Ginoong Jesucristo, para sa kapatawaran sang amon mga sala, kag sang bugos nga kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus, kaluoy kami kag ang bugos nga kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus, kaluoy kami kag ang bugos nga kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus, kaluoy
Kaluoy kami kagang bugos sa kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus. Kaluoy kami kagang bugos sa kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus. Kaluoy kami kagang bugos sa kalibutan. Tungod sang kasubo nga kasakit ni Jesus. Kaluoy kami kagang bugos sa kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus. Kaluoy kami kagang bugos sa kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus. Kaluoy kami kagang bugos sa kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus. Kaluoy kami kagang bugos sa kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus. Kaluoy kami kagang bugos sa kalibutan. Walay katapusan nga Amay, amon ginahalad sa imo ang lawas kag dugo, kalag kag pagka-Dios ang imo pinalangga nga anak, ang amon Ginoong Hesukristo. Para sa kapatawaran sa amon mga sala, kag sang bugos na kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus. Kaluoy kami kagang bugos na kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus. Kaluoy kami kagang bugos na kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus. Kaluoy kami kagang bugos nga kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus. Kaluoy kami kagang bugos na kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus. Kaluoy kami kagang bugos na kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus. Kaluoy kami kagang bugos na kalibutan. Tungod sang kasubo sang kasakit ni Jesus. Kaluoy kami kagang bugos na kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus. Kaluoy kami kagang bugos na kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus. Kaluoy kami kagang bugos na kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus. Kaluoy kami kagang bugos na kalibutan. Walay katapusan nga Amay, amon ginahalad sa imo ang lawas kag dugo, kalag kag pagka-Dios ang imo pinalangga nga anak, ang amon Ginoong Hesukristo. Para sa kapatawaran sa amon mga sala, kag sang bugos sa kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus. Kaluoy kami kagang bugos sa kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus. Kaluoy kami kagang bugos na kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus. Kaluoy kami kagang bugos na kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus. Kaluoy kami kagang bugos na kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus. Kaluoy kami kagang bugos na kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus. Kaluoy kami kagang bugos na kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus. Kaluoy kami kagang bugos na kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus. Kaluoy kami kagang bugos na kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus. Kaluoy kami kagang bugos na kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus. Kaluoy kami kagang bugos na kalibutan. Walay katapusan nga Amay, amon ginahalad sa imo ang lawas kag dugo, kalag kag pagka-Dios ang imo pinalangga nga anak, ang amon Ginoong Hesukristo. Para sa kapatawaran sa amon mga sala, kag sang bugos na kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus. Kaluoy kami kagang bugos na kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus. Kaluoy kami kagang bugos na kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus. Kaluoy kami kagang bugos na kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus. Kaluoy kami kagang bugos na kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus. Kaluoy kami kagang bugos na kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus. Kaluoy kami kagang bugos na kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus. Kaluoy kami kagang bugos na kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus. Kaluoy kami kagang bugos na kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus. Kaluoy kami kagang bugos na kalibutan. Tungod sang masubo nga kasakit ni Jesus. Kaluoy kami kagang bugos na kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga gamhanan, balaan nga walay kamatayon. Kaluoy kami kagang bugos na kalibutan.
Balaan nga Dios, balaan nga gamhanan, balaan nga walay kamatayon, kaluoy kami gagang bugos nga kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga gamhanan, balaan nga walay kamatayon, kaluoy kami gagang bugos nga kalibutan. Amen. Jesus, Hari sang Dios nun nga kaluoy, nagasalig kami sa imo. sa ngalan sang Amay, sang Anak, ug sang Espiritu Santo. Amen. Promises that we make when the it's a revolution. Brought peace to one and all. From Ilocos to Sulu, there's so much